2020 football season bangon sa coronavirus. Sa Balita Entertainment, Chris at Taa nagpasalamat sa teleserye kundi siya nagabida sa pagbago sang iya kabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Last 6 Jazz Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, Sa balita, una sa aksyon. Last 6 sa 13 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Out of stock na sa pila ka mga drugstore malapit sa may Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang face mask kag N95 mask. Pero may pila ka mga butika ang nagabaton sang reservation para sa N95 mask balor 160 pesos. Kagini ang magakuha on umpisa buwas nga adlaw Enero 31. May isa naman ka butika malapit sa hospital nga nagabaligya sang handmade kag washable nga face mask balor 30 pesos. Una na sad tumagin palayag sa Department of Trade and Industry kundi DTI sa probinsya nga balor 120 pesos lamang ang N95 mask. Base man sila damlag lang inspection nga ginpatigayon. Pila ka mga tawong gilayon nga nagpadulong sa mga butika sa syudad sa Bacolod sa pagbakal sang face mask matapos nabalitaan nga may isa na kakaso sang coronavirus sa pungsod Pilipinas. Sa iban nga balita lokal, dumilian na sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang pag-hire sa mga job order o kun JOs nga empleyado sa mga district hospital agud mangin casual kag permanente. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, magapabili na lamang ang mga ini bilang JOs. Ining nagalakip sa mga doctor, nurses kag janitorial services. Una dirigin pahayag ni Gobernador Eugenio Salazar nga umpisa bulan sang Marso, buhinan sang kapin isa kagatos ang kabug
ug usan nga 800 ka mga casual kag job order nga empleyado agod mangin ensakto ang kadamuon sini. Ining isa man sa mga tikang sang gobyerno probinsyal agod amat-amat nga maresolbar ang epekto sa pagsobra sa 45% nga ceiling sa personal services nga mandato sang Department of Budget and Management. Sa iban nga balita lokal, ginkompirmar ni Police Colonel Enrique Ancheta, Regional Chief sang Regional Crime Laboratory Office 6 nga magabatukod sila sang satellite office diri sa may syudad sang Bacolod. Tuyo sini nga mapadasig ang pagresponde sa mga krimen nga nagluntad sa probinsya sang Negros Occidental. Nakita ni Ancheta nga atrasado ang pagresponde sa sang scene of the crime operative sa konsoko sa mga insidente. Dugang pa ni Ancheta nga kinahanglanon ng madasig nga pagresponde sang soko agod ma-preserve ang mga ebidensya nga makuha kag magamit sa pagpasaka sa kaso sa korte. Umpisa sa Pebrero 1, isa ka team sang Soko para sa probinsya ang pamunuan ni Police Lieutenant Colonel Helen Pasoy. Samtang sa naman ka team sang Soko para sa syudad sa Bacolod ang pamunuan ni Police Lieutenant Colonel Paul Puentespina. Sunod kay Ancheta, luyag ni PNP Chief General Archie Gamboa nga mapadasig ang pagresponde sang Soko sa crime scene. Agod hindi makontaminate ang importante nga mga ebidensya nga sarang makuha nila sa kasolbaran sang kaso. Matagal ng plano. Pero dahil sa kailangan nating tulungan ang BCPO sa mga responde ng SOCO, ay kaya nandito isang team. So nagdagdag ako ng isang team dito sa Bacolod. Dapat yan ang tingog ni Police Colonel Enrique Ancheta, Regional Chief sang Regional Crime Laboratory Region 6. Tingwa naman sang gobyerno probinsyal nga malabot ang win-win solution sa problema may kangtanan sa malubo nga ginaganar sang Negros First Cyber Center o kun NFCC sa Dalan Hernaez Lacson, syudad sang Bacolod. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ini makatraspaser ang income sini sa ginabayad nga amortization kada tuig. Dugang pa ni Diaz, nagmando na si Governor Eugenio Jose Lacson nga sa pulon ang mga joint venture partners sa sini nga proyekto agod hambalan kung paano resolbar ang problema. May impormasyon nga nabaton si Diaz nga wala pa nakahatag sang share sa bugos nga 2019 ang grupo nga nagadumala sa among nga proyekto. Ginatunan man sang probinsya ang pagbawi sa ginpermahan nga kontrata o kun kasugtanan kag ibalik sa gobyerno probinsyal ang pagdumala. Ginpatugod ang NFCC pagi sa kapin 600 milyones pesos nga loan sa bangko. Ini ginadumalahan sang grupo nga nakabase sa Manila sa pagpanguna sang Corporate Secretary nga si Donald Amparado. Direct Pakolibog to sit down with the other joint venture partners and come up with another solution, basta win-win solution. And I was also wondering ang Treasurer's Office, why man padala billing o why nag-remind nga may ulang. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Plano naman sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental nga ibalik sa idalam sang Economic Enterprise Development Department akon EEDD ang apat ka madalagko nga district hospital. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga gina-finalize na lamang ang plano sa bulig ni Provincial Consultant for Economic Affairs Albi Benitez. Ini nga mga hospital Mount Teresita Landon Provincial Hospital sa syudad sang Silay, Cadiz City District Hospital, Valladolid District Hospital, Hag Lorenzo Zaico District Hospital sa syudad sang Kabangkalan. Sulo kay Diaz nga kunini ang matigayon kuhaon na sa General Fund ang ilang pondo para sa personnel services sa PS. Hagmay kaugalingon naman nga budget sa idalom sang EEDD. Suno kay Diaz kabahin ni sa pagtingwa sang probinsya nga masulbara ang problema ang sa pagsobra sa 45% nga limit sa appropriation para sa PS. Nagpasiguro naman si NOCPA Director Colonel Romeo Baleros nga nagapatigayon sang visibility patrol ang kapulisan. Sunod kay Baleros, permi nga makita ng patrol sa kayang kapulisan sa mga mataong nga lugar agud matahap man sa paghimo sang krimen. Nagapating direktor nga magjutay o kung nagjutay gid man ang krimen bangod sa paglibot sang patrol kag ang padayon nga pagpanakop sa mga drug personalities nga posible among nagahimo sang kriminalidad. Aminado ini nga kulang ang kapulisan sa diin 1:1,200 ang ratio o kung isa ka pulis sa 1,200 ka individual. Nagalaom si Baleros nga mag-abot ang tinion nga matuman ng zero crime incident. Una sini naghingyo si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa kapulisan nga magpatuman kag pabakuron pagid ang police visibility. Una sa balita, una sa aksyon.
Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time. Detalye sa mga nagapangunang nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time. Kakaron sa detalye na sa mga nagapangunang nga balita nasyonal. Ginkompirma sa Department of Health o DOH nga may isa na kapositibo nga kaso sang novel coronavirus sa Pilipinas. Sa press conference kay nasang hapon Nero 30, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga positibo ang 38 anyos nga babae nga Chinese national nga gikan sa Wuhan City sa coronavirus. Ang Chinese na nagabot sa Pilipinas sa tuwing Enero 21 kag gin-admit sa government hospital sa Pungsod sa tuwing Enero 25 matapos naka-eksperyensya sang mild cough. Ang pasyente ang asymptomatic o kung wala sang senyales nga nagahilanata. Suno kay Dugang Bureau of Quarantine ang nagapabilin sa gihapon nga high alert kag nagapakig-angot man sa mga otoridad sa tanan nga puerto para sa stricto nga surveillance. Ang DOH ang may record nga 29 ka mga persons under investigation o kung PUI. 18 ang gikan sa Metro Manila, 4 sa Central Visayas, 3 sa Western Visayas, 1 sa Mimaropa, 1 sa Eastern Visayas, 1 sa Northern Mindanao, kag 1 sa may syudad sang Davao. Nagpasiguro naman ang DOH sa publiko nga ila ginahimo ang tanan nga precautionary measure para mauntat ang pagpalapta sang masakit sa Pilipinas. Handa naman
Ang Department of Foreign Affairs sukon DFA nga mag-repatriate sang mga Pinoy nga yara sa Wuhan City kag Hubei, China nga luyag magpuli sa Pilipinas. Sunod sa DFA, magapangita sila sang special flights humalin probinsya sang Hubei padulong sa Pilipinas. Sunod sa DFA, ang mga Pinoy nga yara sa Wuhan nga luyag magbalik sa Pilipinas ang pwede nga mag-contact sa Philippine Consulate General sa Shanghai o kung mag-email sa shanghai.pcg@dfa.gov.ph o kung shanghai.pcg@hotmail.com. Ang mga Pinoy ang igaipaidalom sa layis ang China nga disease containment, lakip ang immigration clearance, quarantine process kag iban pa. Pagabot sa Pilipinas, ang mga Pinoy ang ipaidalom sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine bilang pagsunod sa pulisa sang Department of Health. Sa iban nga balita national, ginarespeto sang palasyo sa Malacanang ang ginbatigayon nga raid sang Federal Bureau of Investigation kon FBI sa simbahan sang Kingdom of Jesus Christ sa Los Angeles, sa Amerika. Gin-raid sa FBI ang simbahan sa Los Angeles bangon sa kaso nga human trafficking kung diin ginaresto ang 3 ka-leader sang simbahan. Sunod nga presidential spokesman Salvador Panelo, kung mapamatud-an nga may sala ang 3, dapat lamang nga magpati sila sa layi. Dugang pa ni Panelo nga ginarespeto sa Pilipinas ang mga layi sang Amerika kang isang ginahimo sa mga nga pagrespeto man sa mga layisang Pilipinas. Dugang pa hindi pwede magreklamo ang Pilipinas sila binakon nihitimo ang raid sa mga simbahan. Ang Kingdom of Jesus Christ ang pamunuan ni Pastor Apollo Kibuloy nga kilala bilang abyan ni Presidente Rodrigo Duterte. Madumduman si Kibuloy hangin balabagan man sa Amerika santong Pebrero tuig 2018 bangon sa questionable nga pagdala sa madamo ang kwarta kang mga armas tuthanga. Controversial man si Kibuloy matapos nag-viral sa social media sang nag-aligara ginpauntat sila yung mabaskog nga linog nga nag-igo sa Mindanao region. Sa katapusan nga balita national, nagalaan naman si Senator Panfilo Ping Lacson nga may pila ka miyembro sang gabinete ang mangisog agod istoryahon si Presidente Rodrigo Duterte angot sa pagdumili sini sa iyang mga opisyal nga magbiyahe sa Estados Unidos. Nagakahangawa si Lacson nga maapektuhan ang ekonomiya kag seguridad sang pungsod, ilabi na para sa mga Pilipino nga nagatrabaho sa Amerika kun balusan sang US ang panibag-o nga tirada sang presidente. Nasambit sang senador nga ang Pilipinas ang nagabaligya sang kapin 10 bilyones dolyares nga balor sa mga produkto kada tuig sa Amerika kag 52% sang military aid and assistance sang Estados Unidos sa Asia-Pacific region ang ginabaton sang Pilipinas. Nagalaom si Lacson nga bawion sang presidente ang pagban sa sinuman nga miyembro sang iya gabinete nga magpadulong sa Amerika. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 28 gali ang pag-inom sang DTX 500. Bawal ang DTX 500 may 3 ka mga anti-diabetic properties. Guarantee nga nagapanubos ang glucose, V-Syn nga nagakontrol sa imo blood sugar. Kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na mo-order online kag ma-deliver sa inyong mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man bisitahon ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sang balita international, sports kag entertainment pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:32 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa detalye na sa Balita International, na contaminate naman sang coronavirus ang 3 ka Japanese citizens nga una nga gin-rescue gikan sa Wuhan City sa China. Na-diagnose ang 3 nga nagpositibo sa coronavirus base man sa impormasyon gikan sa Health Ministry sa Japan. Isa lamang sa mga pasyente ang may hilanat samtang ang duha ang wala nakitaan sang sintomas. 2 ka flights ang nagsakay sa masobra 400 ka Japanese citizens gikan sa Wuhan adlaw sang Miyerkules kag aga sang Huwebes oras sang Japan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, ginanunsyo sang pungsod China ang suspensyon sang tanan nga domestic football kag ang Chinese Super League kon CSL season kasunod sang outbreak sang coronavirus. Ang CSL 2020 campaign ang mag-umpisa kon tani sa Pebrero 22 pero ini ang gin-suspend indefinitely lakip man ang tanan nga football matches sa tuyo nga makontrol ang mga virus. Ini ang ginpagawa ang statement sa Chinese Football Association matapos sa pila ka oras nga pag-postpone man sang World Indoor Athletics Championship sa 2021 kag patiga yunon sa Marso sa Nanjing, China. Kahapon nga adlaw Miyerkules gin-cancel man ang World Cup skiing races, ang unang test event para sa 2022 Beijing Winter Olympics. Bagod man sa outbreak sang coronavirus. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ato naman nga Balita Entertainment, wala nakapugong sang luha nga nay PBB housemate nga si Criza Taa matapos nagpasalamat sa dako nga bulig siya sa isa ka teleserye kundi siya karon ang nagabida. Kahapon Miyerkules, emosyonal si Criza sa pagsaysay nga ang teleserye ang nagbulig sa iya nga atubangon ang tanan nga bashers bangod sa natabo sa sulod sang PBB house. Suno kay Criza, wala niya ginalauman nga mingin kabahin sang sikat nga teleserye kag manamian ang mga viewers sa iya sini nga karakter. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon.
Lasay sa 35 Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Enero 30 tuig 2020. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!